nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sunod ang Philippines Standard Time, alas 5:03 sa liwat mayang hapon, Bacolod, Negros Occidental, of course, ang Negros Oriental. Ang atong mga suking at tagpalamati sa tabok sang kadagatan isla sa Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sa Palawan, part sa Masbate, sa Kutob, Marabutan, sa ato city broadcast. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report, Afternoon Edition, Biyernes nga presentation, Petsa 30. Amoy ning petsa nga ginakabig santanan, Mother's Day, because today is payday. Sa Biyernes na pagdisyon sa Yusiling nga palatuntunan sa kinahanglan, liwat naman naton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team sa pagdulong naman sang pinakaulihi nga mga balita, labas nga mga report sa tagsa nila sini ka mga areas of assignment, mga balita nga inyo mawasahan sa pamantanan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad inyo palatuntunan action report, afternoon edition, Biyernes nga presentation. Sa kada hapon sa sining nga palatuntunan, manging katimbang naton ang aton sining nga Patrol 2 Crosswind Patrol. Liwat naman nga bagalabiyong sa pinakabahin sang Metro Bacolod, bantayan kag imulsuhan ang sitwasyon sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Anano pa nga mga eventualities, why taman ginapangayo from where the action is. Ara si Action Jan Diaz nga mga responder. Back to back sa aton nga piloto, aksyon ninyo Bugina. Opda magkita sa aton siling nga mga technical partner din sa studio ay master control sa technical side, si broadcast engineer Nelmar Madera, back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Transmitter sa control tower, Barangay Tarok, Siyudad sang Bago. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Chief Engineer Noel Pinjanan. Sa kinahanglan ang inyo sinalagad Action Report, Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinovea, ang regular anchorman sa siriga palatuntunan. Talos lang ako diri temporaryo. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Labilin. 54 minutos nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Sa balita, una sa aksyon. Manaya-naya ang lakat sang panahon karon nga hapon. Medyo tayo yon ang pag butlak sang adlaw. Maka-olo eksperyensya kita sang mapaang nga panahon sa sini nga mga tinion. May mga gin-adjust na nga quarantine status. Ginpapanaog ang atong siring National Interagency Task Force on COVID-19. Matapos nga maid-id man nga ginabantayan ang amat-amat nga paglapta na sang sining Delta variant nga ma-eksperyensyahan na sa pila ka mga riyon diri sa pungsod sang Pilipinas. Ang classic example ang Metro Manila. Ang ila status
General Community Quarantine Heightened Restriction. Sugod ini subong adlaw Hulyo 31 hasta ini sa Agosto 5. Pero pagpatak sa Agosto 6 hasta 20 ang Metro Manila ipaydalom sa Enhanced Community Quarantine o kon ECQ. May apat pa ka mga lugar sa pungsod sa Pilipinas, kalakip na ang probinsya kag syudad sa Iloilo, magapabilin sa ECQ tubtob Agosto 7. Ang aton sini gobyerno nagpasangkad pagid sang malawig-lawig nga travel van sa mga pungsod nga dara naghalin ginapatihan ang ining Delta variant. Amo ini ang pungsod sang India kag pungsod sang Indonesia. Ginpalawig ang travel ban halin sa Agosto 1 tubtob Agosto 15. Dala diri ang Pakistan, Nepal, Sri Lanka, Bangladesh, Oman, United Arab Emirates, Malaysia, kag pungsod Thailand. Dala diri gani ang Albania, Kosovo, Hong Kong, Laos, Hungary, New Zealand, China, kag iban pa. Grabe kitang pagkahatag alarma, no? Kag hadlok sining Delta variant. Tikapon sa Iloilo, meto na to. Isa ang naigo. Positibo sa Delta variant. Diri sa aton sa lokal, ang barangay hall sang barangay Bata, gin-lockdown man. Kaya nadiskubrihan si Kapitan Lito Abaring, positibo sa COVID-19. Pati ang bata kag ang iya sining barangay secretary. Isubong may ara pati gayunon nga disinfection sa barangay hall sang barangay Bata. Ang contact tracing ni Kapitan ginatingwaan na sang City Health Office. Grabe nga mga balita, no? Na nagasentro kita subong sa sining Delta variant. Amo ni ang kaladlukan gid. Damo naman ni ang mga hakroy tungod sining panibago nga restriction sa aton quarantine status sa pila ka mga pungsod or sa pila ka mga lugar diri sa pungsod sa Pilipinas. Again, ang aton nga reminder kag rejoinder sa aton nga mga tagpalamati, sundon ta ang minimum health protocol. Magpabakuna na para sigurado nga may idepensa ka sa imo lawas. Ano mga balita kabantayan nyo dugay report gikan sa ato siring nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang balita sa Kapitolyo Provincial dalon ni Axel de Raboso. Kapitolyo Provincial nag-release sang barangay insurance benefits. Bantayan man ang balita ni Axel Artayupon gikan sa New Government Center. Mga ginbakunahan sa City Mall karon nga daw naglapot masobra 300 ka mga individual. Suno kay City Administrator Ang. Nadalag ko naman nga balita sa National Department of Health anom sa 8 kanapatay sa Delta variant local cases. Sa Malacañang, desisyon nga ipadayon ang BFA sa US para sa interes sang pungsod Pilipinas. Sa piya kamay DOH, mas instrikto sa restriksyon aplikable
sa tanan. Conviction drug lord Vicente C. napatay sa sulod sang Bilibid Prison. Sa piyakabahin, Pilipinas ginpalawig ang travel ban sa India, Indonesia. Kagwalo pa ka nasyon bangod sa pagsaka sang kaso nga Delta variant. Kaya lamang ini sa mga dalagko nga balita sa nasyonal. Isi mo na malasan sa inyo sining nga Manilo Action Radio Philippine Standard Time. La 5:13 na. I-check na nga sining nga Patrol 2. Ang atong sining nga Crosswind Patrol. Sa masamis siya ang naghatag sang sitwasyon sang Bacolod kon trapiko ang paghahambalan. Ibaloon ta sa report ni Action Jan Diaz. Traffic situation sa syudad sang Bacolod. Action Jan! Mayag nga hapon! Tito. Sabi ko rekta. Sabi ko, rekta kay mabalbal na ta. Patrol! Ari kami di ba gulang katabong aksyon na rin sa area sa Bangka Kore for ting traffic. Pero tigranamos lakyan. Business, sabi mong, no? Basta mo sining adlaw. Ang mga tiyempo ka ginuha ang mga motorista, ibang pa uli mga kaksyon. Dahil sinumbali ilang mga motor, pag sumpit ang agi sa iban eh. Dahil laban sumong nagabiyahe, motorsiklo aksyon na rin mong. Tapos, kung na may motor ka lang manabi, dasigin man niya tani, kiti pwede ka rin kalusot-lusot sa mga traffic dra, pwede ka rin lusot grabe, kung kadali ka gid, kung wala kadali, hindi ka rin mo ko dasigin sa pagkudalagan, pero pagkakintay, si Manang ganin na inay lang saya, naka-helmet na naman lang, naka-complete gear, nakasapatos, sakaya, scooter, pero hinay lang saya. Sure, bull na yung alakat ng iya, no? Ari tribi sa may circumferential, iban pakadto bala Bacolod City Government Center, pero kalabanan ang direksyon nila pakadto gid bukid, pakadto gid barangay Granada. Korte ang salakyan, damo-damo diri sa may intersection sa Las Palmas Division. Diri sa may palapit na sa Bacolod City Government Center, diri gina pinonsok mga kaaksyon. Damo-damo gid nagasumpit ang agi sa mga motor. Una gina permis sa linya dahil motorsiklo, no? Pagambal ka dan go na yaga sumpit nga gi lagi may galusot ang skilid namon. Mario man kay kun wala galit may nakapungko si mga backseat kung nagamotor ka may nakita ko ding ideya para hindi ka makambal nga ikaw lang nagaysa anon galakat. Kung may isa kapag naka-helmet, itongtong mo kag pasakyon mo sa likod mo. Amo nang ideya diho. Kay parambal ya, hindi mo pwede nga iban may angkas ako wala. Kay pangkas ko na lang akong helmet. Takot yung helmet sa likod. Dari sa may pulongkuan. Kay para may ambalpes mo lang may nag-aangkas man siya. Hindi na pwede nga wala may nag-aangkas siya, no? Pero pag labot ka na doon, o kalabot ka sa area sa Bacolod City Government Center, sa Tubang, di ba kakso na Circumferential Road, wala na masyado salakyan. Kay ang salakyan, draga punsok sa mga intersection point. Simple na lang buod sa ringon, may mo, kay kung observaran mo aksyon na rin, ano ko yung mga changes sa counting sa mga segundos o kung minutos bla diri sa may mga intersection point. Pero in so far, makita na ito, makatabok ka ng salakyan, doon ka ba't sa ginawa ang dalan. Kada biglang makatama ka na, for example, diri sa Bangka Kore, isa ka, naib lang ang pagtabok, and then mulat naman iman, tapos kung ila naman nga direksyon, ila naman nga tempo, diri sa na iman, dahil man. No, wala naga punsok, wala naga tingob-tingob ang mga sakyan, mga kakso. Gari sining nga po, diri sa Circumferential Road, makabit din ka light to moderate to mga kakso na sitwasyon. Kung traffic kung aton pag-abalalig, sa ito ginamang kung malapit ka na sa bahay naman diri sa Bangka Kore, makadod na rin mga kakso sa may Las Palmas, palusot, diri man sa may Burgos Circumferential Road, nga sining nga po, makabit din ka moderate heavy to heavy ang sitwasyon kung trapiko ang pag-ambalan. Mayo man nga idea, ang ginimo diri sa bitaw, ang papabili nila, nga bawal ang U-turn. Buot sa lingon, kung lapit ka na din Burgos Circumferential, hindi ka rin gusto, liko sa may Lopwes, bawal. May nagabantay na traffic enforcer, maliko ka, kaya may nabilin ka sa may Mansiling, kontak ko lane, bawal man.
Dito ka liko, ang labot mo na lapit sa may home site, hindi ka na pwede ka binagusto, liko ka lang daw U-turn ka na there, dito sa may Burgos Circumference Road. Amo man akon sa mga sarakyan nagikan sa may Burgos Public Market, ang direksyon nila makadto diri abi sa east nga portion sang syudad. The same way mga kaksyon sa mga sarakyan nga diri sa may barangay Granada o kung barangay Stephanie nga sa nagalusot sa may Burgos Circumference Road. Sa liman nga po, dira paglabot mo sa may home site, sa may intersection dira mga kaksyon, respektaron nga sila nga po, medyo mabulubugat nga trapiko. Volume sa mga sarakyan, kabalo ka na, nadnang kalabanan. Kung papauli sila sa may Sipania, hindi ba sa makitaan niya dari malabay sa may Burgos Circumferential? Kung papauli sila sa may Sipania, dahil sa malabay sa home site sa may Silat Montelibano Avenue. So sa iba nga wala pa nakabalo, amo ng tip natin sa inyo. Dahil ka mo lusot ka sa CL, hindi na ka mo dali magpamulya pa sa Burgos Circumferential Road para mabinduinan dali mga salakyan. Plus pagid, inyo ruta, straight na. Ginapagugtas sa nasabay dito sa Greensville, Zalandra, malusot dito sa may Estefania, wag yung problema. Para at least, dasig pa yung imo nga biyahe. Ang patrol, diri kami sa likod NGC, naglabay. Kaya balamon, kung dira kami sa may Circumferential Road, tapos kami Burgos, basi karon klaba, sa pila kami minuto, sa Antes, Cataboca. Pero kung diri kami likod NGC, diri kami na malapos sa may Doña Juliana, Villa rather, then lapos kami tubang sa Trinity, subong pwede pa. Pero dasondo hindi naguro, kaya doon may ginabutang na dito silang security guard, dito malapit, tapos nilang compound na imo ka security guard, kaya subong, samtang pwede pati labay kita di. Kaya pa sa uli, kundi sa pwede ka labay, kundi maidlaw matadi maglabay, na? Mga kaakson, diri ka naman sa bahin sang dalan Burgos, no? Patunabi pagkato kita dito sa may bukid na porsyon. Dili sa may Burgos Extension, sa ningapon, nakabiglaman diri nga light to moderate ang sitwasyon kung trapiko ang aton paghahambalan. Mga kaakson, presyo naman kita sang gatong, do and so far, wala pa man pagulag, mas do sa presyo sang gatong, ang pinaka-latest diri nga update, ang pinaka-barato, gahamboy, 43 pesos and 15 centavos, 43 pesos, kag 15 centimos. Ang mga presyo sang crudo, aksyonerek, ang pinaka-mahal, sa isa kagasolina, nagarangat man 45 pesos, kag 15 centimos, 45 pesos and 15 centavos. Samtang sa presyo naman sang gasolina, yara sa 55 pesos, ang pinaka-barato, and 1 centavos. So, 55 pesos, kag 20 centimos. Kag ang pinakamahal, tinagamboy 59 pesos, kag 59 pesos aksyonereka. Lapit na lang sa isinta na retirement. Senior citizen na. Galing senior citizen na, no? Aksyonerek, no? Lapit na lang gid. Galing kay ti. Amo ng problema, bala? Ito kasaka, isa lang ka rollback. Pero man ang magbawi naman. Tapos na mag-rollback, centimos. Pero ang saka ay pisos. Ati, wagid daog. Pero wagid ang nagpatugong. Laban. Tinaligad niya ang peso, Dr. 30 lang ni. Ang gasolina, 40. Pila mo naman taas sila natin sa bungo 59, pinakamahal. So, may sakyan kita, at isang specific, mo dapat amo gini mo, unleaded kagid. Dapat premium kagid. At iwag ka na mimo ko naman ang peso sa salakyan mo, ibang ginabang nila, tulok-tulok, kontra na salakyan, takir, hindi gid masarangan, no? Hindi gid maharaw. Tipo ka mga John Diaz, sarangan ay pultang. Rekta sa patrol. John Diaz kaya. Mamatay! Huwag punaw sa kaayo gasolina ya. Namin ang tempo sa Bacolod sa Bungapon. May ngapon nagripagulo kami ng buyanay ni Police Captain Elmer Bonilla nga nagpaayo-ayo kay nagpabakuda. Abi ko, okay na siya nga. Pa sa mayo, At iga balik-balik ng gamay. Ati, pero na. Okay na liga ng tanadlaw ng pabakuna mong, no? Ani. Tula lang na. Importante, enjoy mong pa-birthday mo. Actually, sa ito magkakasyon, so pa mo na pinakauli na sitwasyon sa pariwot sang sud. At sa magkanod, sining hapon. Sa ito na mga kakasyon, basta magsaring panyam po, namigid man, higop sang mainit nga kape.
Basta sa patrol ang taglibot sa Magkabadaksyon Sandigas. Una sa mga sa aksyon sa Magkabadaksyon Radyo. Sa balita, una sa aksyon. Salamat kinaksyon dyan diya sa very average sitwasyon sa Metro Bacolod kung trapiko ang paghahambalan. Balikan talaga karon sa aksyon dyan diya sa ratipo ni Sinima Aksyon Balita. Pila ka mga police report nga iyang nakuha sa pula ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ina sa iya sinibalik nga pagpangalagay. May nga po nila kay Ebony Butcher sang Germany. Check attendance lang siya. Nakashare pa siya. Toto Alex Montesada, mayong hapon ha. May hapon nila kay Mary Joy. Muna siya ang si Mary Joy nagabantay ko no sa duwa ka baby ni Bea Jonathan. May hapon nila kay Mary Joy. Manjo Arneo mayong hapon. Sa kay Noel Amar, sa kay Milili Oligo, Ma'am Jane Osiser, at sa kay Ma'am Christine Minyes Villalobos. Pinatamyaw kag ganito to Alex Montesa. Amo man si Vanessa Mayo kag si Doc Matt Mayo sang Minnesota, USA ga monitor man. Salamat gid dira sa inyo sa nga pag-monitor ha. Sa kay Mrs. Alvarez kuno dira sa Tangob, kijing ki Jalagdon sa Arizona. Jalagdon family ga monitor man sa aton sini nga pagpangalag. Sa kay Sir Edwin Pineda da may hapon gyud ha, ga monitor man diri sa inyo palatuntunan. Aksyon Radio Philippines na drive alas 5:24 na. When we come back, report ni Aksyon Eddie Reboso. Ang aksyonar tayo upon, pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe,
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sagsan ang mga kalutangan. Responsable at ang balita Pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Pabalik din sa atong sining nga pagpakalagad bing hapon nila kay Donna Nabarte Macario. Happy 70th birthday sa kay Papang John Jalagdon sa Barangay Pandanon, BSB. Sa kay Maria Teresa Hofilenya, mayong hapon. Sa kay Melvin Piñaflel, Melvin Piñaflel mayong hapon. Ana Sinoro,
Kay Toto Jerry Acero Jr. da may hapon na. Kay Ani Amago, may hapon da sa imo. Si Jerry Acero Jr. ara sa Barangay 35 wa. Raquel Villafuerte Martinez ara sa Langilan Purok Size sa Tasoy's Farm. Damo da manok. Kay Jerry Constantino Bulanonda. Mayong hapon dira sa may Fiesta Homes Sumag. Ga monitor gid siya. Si Ana Sinoro gali kami lang si Father Amber sang Concepcion Talisay. Sa kay Raul Mandinda, si Ana Sinoro gali sa Lagrangha La Carlota sa Pilar Compound gali no ga monitor sa aton. Amo man si Elias Bandada mayong hapon lang. Mayong dira kapag monitor. Check ta na mga report na gikan sa ato siri nga mga patrol unit reporters. Unaon ta report na action din kay ang Kapitolyo Provincial nag-release kuno sang barangay insurance benefits. Yaring detalye upod sa kay action din na boss. Line number 2 sa report. Action din may hapon. Action na yung pangarahan ni Governor Eugenio Salacson ang pagpanagtagman sa insurance benefits valor 566,666 sa pamilya sa mga barangay tanod, officials, employees at mga healthcare workers na na-enroll sa barangay insurance program sa provincial government. Ang pagpanagtag sa ang patiganan action, Eric, sa provincial capital grounds sa upod man si board member Agustin Ernesto Bascon. Ang mga beneficiaryo ang gikan sa siyudad sa Victoria, Bago, Himamaylan, Kabantalan, Calcitalay, kag mga banwas ng San Enrique, Hinigaran, La Castellana, Candoni, Kaga, Sawayan. Pila na bato na ni din? Action, Eric, wala pa nigdi na, kahit lain-lain, wala Action, Eric, ang ilas ng mga nabato. Depende man kung barangay tanod ka, kung health official ka, kung health worker ka, kung official ka man, Action, Eric, sa barangay. Pero bakit ini, sa programa man, sa Kapitolyo Provincial, dako ini ang, dako ang nabulig, si Action, Eric, ilabi na nagapadayin subong ang pandemya, medyo ipit sa budget man ang ating siniwata action, especially dyan ang mga ara mula Eric sa ginatawag na remedyo general. Sa ato naman yung pagpangapensya sa first customer, sa ato rin sa Kapitolyo Provincial, sa Ida na Boso, una sa Lito Reception, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kinaksyon na din na boss. May hapon nila kay Tita Bibing Severino. Basta Ilongga Guapa Flores ara sa Kuwait. Si Susan Cortejo. Susan Cortejo may hapon. Sa kay Alin Louie Himuteya ara sa may Linawon, Banwasang Kawayan. Sa kay Nonoy kag Cherry Duarion Kiss dira sa Maaw may hapon gid. Kay Tomas Brunyola dira sa may Region Pearl Alihis ga monitor. Sila ni Ateya Kim Iriman, Ginny Osiser sa Hong Kong, kay Lito Sicondes sa Kingdom Saudi Arabia may hapon. Homa Lumina, check attendance lang siya Sa kay Manang Sonia de la Torre Delgado da may hapon. Jocelyn may hapon. Parang kenro sa guys sa Tokyo, Japan. Mustada pare. Saudi Arabia ra si Ray Albalahon de Claro. Rufin Libran may hapon. Rufin Libran. Iboy Sarabia. Dira sa may barangay Sag-ang La Castellana ga monitor gid siya. Sila ni Christian Roja. Inday Plaza may hapon. Kay John Nathaniel Del Monte sa Oriente Servicio La Carlota City, Barrio Garay sa Barangay Pandanon DSB. Ka-monitor gid sa atong siring pangalaga. Ari sa report ni action din na boso. Sa iluhan sa report ni action Artay Hupon. Mga ginbakunan sa City Ball karon adlaw naglabot sa masobra 300 ka mga individual suno kay City Administrator Ang. Yari sa line number 3 sa Action Art tayo pon. Sa report Action Art pang hapon.
Ang angkorman nga gwapo. Daw, ano to, ang kwan niya kayo na? Listen, no? Probinsya na, gwapa ko, no? Ay, na. Yung angkorman, gwapo. Ay, bilad di ba? Pinalagaon pa. Oh, sila kasi kilala ko, tinga mo ginasya nga mga kanta daw kayo unique na action art, no? Ang ano? Mga kanta mo na daw nagkwabra daw ng uso, bala? Mga Ilonggo ko na, makarayab. Ilonggo version na guro, no? Ha? Ilonggo version. Ilonggo version, Okay. Probinsya na, gwapa. Oh. Nagsikat ba na siya, tuloy? Damo na nagpaubra siya ang mga political Ads. jingle na last time po. Okay. Sabi man, gaklik man trending. Gani. Basta namin kakumanta. Correct. Kung na-discover, siguro na nila, mot lang, YDG, Tesla. Dala kita line of field mo eh. Ari ang balita, okay kayo na, kundi ginumpisahan ng first day sa vaccination activity dira sa may area sa City Mall, sa may bahin sa Golden Field. Sa diin ang target kung tani Action Eric nga kadamuon lang sang bakunahan. Mga 100 bakulod nun o kung isa kagatos ka mga bakulod nun nga amo na ang ilang di target nga kadamuon sa numero. Kasi first day pa man lang mo. Oo. Pero mapati ka, sus, ang naglinya to, hindi hambak na maniwat. Mayo lang kayo may mga extra na dindala ang EOC. Kay hindi man Action Eric, ni mga balibaran sila ni City Administrator M.A. Kaya ang nagkalalagto to kayo na nga naglinya o nagpila, mga kuwan man, mga araman sa priority list, kalimbawa, mga nurses, ang iban to na mapabakuna. Kaya mo ng reason, natigin bato na lang nilang iban to, sobra 300 na kayo nang isip nila ni City Adem ang mga 1 o'clock pasado o 2 o'clock to, sige pangila pag-download. Kaya nagsobra sa ilang expectation mo, 100 individuals. Kaya sila nga nagpakita ini nga 40 na gid ang willingness bala sa taga-Bacolod. And the rest sa pagpabakuna, bangod sa sining development. Buwas kadlaw, sige dira sa City Mall gihapon sa Golden Field. Okay. Sa nilang target nila is 200 individual, no, ang ila sini nga bakunahan. Kaya hopefully, sila nga tibuas, kung mga may iban man nga mga vaccination sites, kaya gin-convincer ng iban, nakatulak mo sa ibang nga vaccination sites to, para nga cater ka mo, pero ting iban, yun pa kamayo, magpabilin, tumagulat, kagtigin consider na lang isang ulihi, sang taga-EOC. Yari si City Administrator, kag EOC Executive Director Emang. Mag-ulagi kami nakatapos, 302. Bali, Monday to Saturday, kita City Mall. So, sa buwas, may ara kita City Mall. Sa buwas, 200. Pero usually, gadala kami extra nga vaccine kay nabalang tapos na bala ang pila. Dahil damo, mapakitluoy, bala mga priority man. May ara man nga nurse, may ara mga nursing student. So, hindi mo bala mapalibaran kay A1. So, gina-accommodate na mo. That's why, even if ang amon target is 100, nagdala kami sang extra, nagpadugang kami kay ina another 100. Ang naubos namon is 302. Okay. Ambos mayara pagitugang kay nag-iisip sila sa bungsong forms. Encoding na sa bungga recording na sila ang mga nurses. Possibly, karon sa gabi or buwas kina magagawa ang exact number sa total no, ng mga bakulod nga tigayon nga nabakunahan. Ano nga vaccine ni Art? Ang vaccine amo na siya ang AstraZeneca kag ang Pfizer. Okay. Kay daw wala na ubos itong Johnson & Johnson, no? Tapos ito, 30,000 do. Oo. Kaya kung may ato pa tani, naligan na lang po may gaingos. Ito mo. Gata ni may kung pwede, si White ka, ampo si ma'am. Gani, may nag-abot, pero kwanto ko rin mga AstraZeneca, ni Guru Istasyon nga mga binulan siguro. Ako naging Bacalson City. Okay, gani. Ang sobra siya na, ang nabilin pa da. Pila ka na purchase ang syudad na ang Astra? 650,000 daw. Amo na bla mo, 250,000 ka mga individual na ang makuan. Wow, dako-dako mga no? Mabakunahan yung sila. Mga barangay sa sunod nga bulan nga may schedule sang AstraZeneca mo. Sa second dose, kag first dose siguro.
O sige na actually inoculation no kana pag-roll out siya pag-abot niya sa supply niya sige Macalson City. Ang namin si Action Eric kung may donation na pag-it sa Johnson & Johnson in the coming days. Gani. Kaya pagkabati ang iba na Johnson & Johnson dito na ginaguso pag-it. Oo. Although nga ang Johnson & Johnson tapos na why naging sa location na bilhin ako na lang no, ang AstraZeneca and Pfizer subong ang nabilin na gina-roll out sa city government of Bacolod. Yes. Ang ka-action nyo, Action Art tayo kung nasa balita o nasa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kinaksyonat tayo po tiyan mo na nga daw nagdamo pag yun nagdamo indikasyon nga ti damo gaya interesado nga magpabakuna na. In fact kadamo sang nanamian sang Johnson & Johnson kaya kati limitado lang to ya kay alin to sa COVAX facilities gindunar sang Estados Unidos to tiga jutay mo lang to pero ning mga AstraZeneca niya nga ari subong sa Bacolod kag nag-abot na amo naging purchase portion naging purchase sa siyudad sa Bacolod may mga schedule barangay may mga schedule barangay kag may mga lugar di sa Bacolod nga may ara vaccination nga matabo sa bulan sang Agosto at least sige nami lang kati sige ang pagpamakuna at least ang Bacolod noon kagadi ko sa noon maamat-amat man dugang ang number sang mga fully vaccinated na mga utod naton diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ang mga balita sa Kapitolyo Provincial kag sa New Government Center dugang karon na mabatian sa pagpangalagad sang aksyon firing line with Action Brian Morden. May hapon nila kay Maria Cristina Lisa Posadas sa Isabela, tanay lang si Buka, si Hikana. Yoditor ta Qui de la Feña, may hapon sa kay Diding Alojamento da sa Antipolo, Pontevedra. Elizabeth Malacagabala, may hapon ha. Sa kay Maria Cristina Lisa Posadas, ara sa Kansalungon. Sa Murcia, guro ni or Isabela. Dina Decrepito sa DSB Pontevedra ngayong hapon gid. Toto JP Ahina ngayong hapon ha. Adra sa Garcia family sa Barangay Baliwagan, San Enrique, mayroon na nga pag-monitor. Nagapamati gid sa atong sila nga pagpangalagad kada hapon diri sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition. Check attendance lang si Sir Jigs kag sa mga taga-barangay Kubay, La Carlota City, kay Maninoy Mai kag Maninay Chari Salvacion da mayong hapon gida. Sa barangay Concepcion Talisay pamilya Britanya ga monitor gido alin kay Jing Britanya kay Mary Grace Eugenio Fermin. Wow. Araman si Madam Mary Grace Eugenio Fermino ga monitor gid sa aton. Si Ligay Villaris Achivar. Tanaw lang si Lucy Achivara. Dira sa Barangay Talok, Bago City. Always gid nga monitor. Amo man si Lelebet Malaka Pabilio. Sa kay Mami Ophelia Oy dira sa Barangay Panokoy. Ngayong hapon dira sa inyo kag mayon na pamamati. Kay paring Art Ilagison kay kumare ko dira Ninit Ilagison sa Firmville. Way untat ang ila sining monitor sa aton sini nga pagpangalagad. Salamat gid sa inyo dira nga pag monitor kag pagpamati diri sa inyo palatuntunan. Sakay Nathaniel Del Monte, kami lang si Arlene Makiling kag si Edgar Pilayo naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad. Dugangan ta ang aton sini Action Balita. Pagkatapos lang sa ito importante, dugang pa nga mga pahibalo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Siwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas.
Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tig-ulugan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper... Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Balik diri sa ato pablagad may hapon dira sa kay Benji Kuyugan sa Silay City. Haraman si Randy Artiaga Santisas gapamati gid sa aton. Oy sa kay Kuya Maki Kayong. Kuya Maki, miss you too. Kita kesta sa Domingo. Kailangan may ipamahaw kagid sakon. Kinaidlaw ka na sakon. Kado na mismo na ko. Kailangan Kuya Maki may pamahaw kagid para sakon. Si katindas na si Kuya Maki Kayong. Maamon sila ni Kayo ni Kuya Mark Efren. Kuya Mark Efren niya kada gabi ka pamati sa no. May hapon man dira sa kay Kagawad Arsino Pitisa. Kagawad Arsino Pitisa sang Victoria City ga monitor man sa aton sininga pagpangalaga. Sa kay Moy Tumo pa-reserve ko da pwede isa order karon mga 7 PM sa mabes lang ko ma-plaster later. Okay. No problem. Salamat gid. Sige, check ang bayang hapon dira kay Arman Regalado ha. Arman Regalado. Check on si Action Jan Diaz. Sa ato sila pagpangalagad, report sa ato sila patrol to, balikan ta siya. Sa Cinema Action Balita, Pamilya Torbela, Pamilya Bantad, Alit, sa Barangay Pandanon DSB, ga-monitor gid sa aton. Balikan na si Action dyan sa patrol. Dyan, please come back dyan. Nagpositibo action Eric sa COVID-19 si punong barangay dito abaring sa barangay Bata dari man sa sulad sa Bacolod. Kalakip man ang iya nga bata kag ang barangay secretary nga si Sir Kent action na Eric. So diri kay Kagawad Ruel Alarcon nagasabi karon mo nga dumala sa barangay Bata na sa Martes nagpaidalom sa swab test si Kapitan Nabaring kay kinanglanon ini nga requirement sa pagbakadto niya o pagmadulong niya
dito sa may syudad ng Iloilo, kaya pa idalom ini siya sa angiogram. Kabahin sa iya medical check-up action na Eric. O galing kay ti ang nagwa ka resulta, nagpositibo ini sa COVID-19. In close contact niya kay Ogdan sa Tani, mong sa iyang secretary, dito na to kay Banman nga nag-positive man ini sa COVID-19, kagang iya man mismo nga bata. Sa karon ang barangay halls, ang barangay bata, ang ginapaidalom sa lockdown, kasunod nga nagpositibo si Kapitan Amaring, kaga panagapadayon pa ang disinfection nila. Actually, adlaw nila gina-disinfect according kay Alarcon. Kapon, nag-disinfect sila kay Ina, nag-disinfect naman. And boss may another round ng disinfection, tugtog na ini ang magabalik. No, up until August 4 mo, from July 29 to August 4 ang lockdown o kung mga sarado ang barangay o sa barangay bata. And of course, kay bangod nga sarado, ang mga transaksyon limitado lang. According to kay Alarcon, ang ginaalaw lang subong ang paghatag sa mga certificates, kaya siyang certificate of indigency, ang death certificate na ginakuha sa barangay, kag ang isa diri ang financial assistance so kung nga requirements sila dira. Pero ang ibang nga mga clearances, ang temporarily suspended, tubtob na wala pa makabalik ang operation sa barangay. But dahil manabi sila actually according to kay Alarcon nga magproseso sa ibang nga mga requirements kay mga dokumento kay ang mga naka-close contact na kapitan, indesisyonan na lang nila nga ipaidalom sa ginatawag nga home quarantine. Yari si Kagawad Alarcon sa interview. Mayong hapon sa tanan no nang since nga nag-lockdown kita sa July 29 ang ato ni lockdown hasta ni August 4 no as per instructed sa aton punong barangay no ang kaya nga mo lagi subong makita ang instruction sa Conicap ang mga indigency kag ang barangay deed certificate ang the rest ng mga clearances i-postpone lang anay kaya nga aton barangay ma-resume lang siya August 4 August 4 pero ang mga existing na mga aktibidades siya ongoing parehas buwas may ara kami vaccination no sige lang dyan kung kami may mga naka-in-charge naman so aksyon Eric Labatian si Kagawad Ruel Alarcon sang barangay bata sulad sang Bacolod na siling na niya buwas ang sa mga mababakuna balang second dose dayon ay agyapon no sige na kadtulan sila sa may bata elementary school 1 magabaday ng vaccination dala sa may barangay bata bisan ang iban nga mga opisyalis kag ang mga appointed officials ng barangay bata ang nagapaidalom pa sila tawag nga home quarantine karon na bantayan sa pinaka-news ng public affairs program kay may bypass operation ang aton kapulisan sa Bacolod may na-recover actually kay illegal nga droga ang lain kay pati asin na-recover ang ginabaligya kadi subong kung hindi ka na tanda ang ibaylo si mo sang una tawas o kon kurin abi subong lain na o kon tawas o kon bitsin subong niya asin action direct nagpo pa na binultos ng asin ang na-recover. Ang detalye sa ibang panamataya sa pinaka-news ng public affairs program sa Action Radyo Bacolod. Sa totalan ng mga ka-aksyon na tandaan ng COVID-19 nga malapia alaton sa gihapon sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Sa balita, sa aksyon. Salamat kay Action John Diaz, more development sa report ni Action John Pamatian. Karon sa pagpangalagad, Action Firing Line, may nga pondera sa kay Nona Agravante. Pamilya mainot dira sa Lacasiana, nagamonitor man sa aton siri nga pagpangalagad. Gusto ko pa, simpo ko lang alang na. Action report after edition Biyernes kay presentation, magatako pinitiporado balik ini buwas. Ato siri nga patrola unit reporters in action nga napangalagad karon nga hapon. Action Artayo po actually din na boso, of course Action Jan Diaz, Action Ninong Bugina nga atong piloto sa Patrol 2. Technical partner Studio A, broadcast engineer Nelmar Madera. Backup diri sa itong IT expert Sir Elroy Dutilios.
Transmitter Control Tower sa Barangay Talaw sila sang bago si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñaran. Sa ngalan ni Noble Boy Action Marlon Hinebaya, ako naman si Action Eric Magbanwa nagasiling salamat gid sa iyo papamati. Kita karon sa Action Night Patrol last 10 of the Alas 11. Salamat gid sa iyo papamati. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon